Mga ka-K5 ang responsable sa pagpangnuthang patay sa isa ka konduktor sa jeep sa Banwa sang Miag-aw. Malapit huwa ka semana na tumod na sa kapulisan ang suspect. Yaring detalye sa atong balita. Natumod na sang pulis ang suspect nga nagnutang patay sa konduktor sang jeep nga si alias Bulldog 30 anyos sa barangay Burakawi, Miag-aw sang tinalikdan nga Nobyembre 23. Suno kay Police Major Richard Lau, ang EPE sa Miag-aw Municipal Police Station, natumod nila ang suspect. Pinaagi sa testimonya sang witness kay iban pa nga mga natipon nila nga ebidensya. Kilala ang suspect kag biktima. May kaakig ang suspect sa iya sa rin ginplanuhan kag ginbantayan giniya ini kag gintiro. May igos ang 3 ka mga bala sa nawala. Tuo nga abaga kag sa tuhod ang biktima. Sa investigasyon, may pila ka mga individual nga may nadispal kung nga kwartang biktima kag ini ang ginalantaw nga motibo sang kapulisan. Yes sir, may suspect na kita sir. Not POI sir. Okay. Ang reason nga ginpatay gid siya. Nga ginpatay gid pala siya. Kag mga ka-K5 natalana nga ipasaka ang kaso nga suspect. Kag mga ka-K5 natalana nga ipasaka sa kapulisan ang kaso nga murder batok sa suspect kag ang medical legal na lang sa biktima ang ila ginahulat. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.